Patay si Carmelito Garzon, 52 anyos matapos maigos ang kilat sa puluyan sa barangay Kabatangan, syudad sang Talisay, Negros Occidental. Nagapamanday si Garzon sa gwa sa balay sang hinali na lamang nga naigo sang kilat ang side mirror sa motorsiklo nga nakapark malapit sa iya. Nagreflect ang kilat sa side mirror kag nagdiretso kay Garzon nga naigo sa agtang. Gindala pa ini sa ospital apang gindeklara nga dead on arrival. 3 arestado sa drug bypass operation sa ginkasasang Rua City PNP kag PDEA sa barangay Tangke, Rua City, Capiz. Ginkilalang manadakpan kay Floristo Duhelio Jr., Cyril de los Santos kag Madeline Bulay. Kapin isa ka gramo sang shabu ang nakuha sa arestado, kalakip ang mga illegal drugs paraphernalia. Dakop man si Rolo Boreros sang Rosario Pilar, Capiz sa operasyon kontra droga sang Capiz PDEO kag Pontevedra PNP sa barangay Takas. Na-recover sa suspect ang 5 ka plastic sachet sang suspected shabu, 500 pesos nga bypass money kag mga illegal drugs paraphernalia. Si Boreros ang nadakpan na sadto sa pagduso man sang droga pero nahilway paagi sa plea bargaining agreement. Ginraid sang tingob nga puwersa sang kapulisan kag CIDG ang puluyan ni Jofel Alavata sang Ipel Barbaza Antique. Armado sang search warrant ang otoridad. Na-recover sa puluyan ang 2 ka armas luthang, granada kag mga bala. Ginkasuhan na si Alavata sa paglapas ang Comprehensive Laws on Firearms and Ammunitions Regulatory Act. Ginkilala ang Aklan Provincial Police Office sa epektibo nga pagpatuman sang Police Community Relations. Personal na ginbato ni Colonel Esmeraldo Osha Jr. ang award bilang Outstanding Police Provincial Office in the field of Police Community Relations sa Campo Crame. Nangin regional award ang Aklan PPO sa amuman nga kategorya sa PRO6 nga ginhatag man dungan sa pagsaulog sang 25th PCR Month celebration.